Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes Pizza 30 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 56 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 63 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, kapulisan sang Nokpo naka-full alert status umpisa subong nga adlaw. Kapulisan nga nagabantay sa mga patio magapabilin tubtob Nobyembre 4 suno sa Bacolod City Police. Pagbalay sang kasuguan nga nagapatuman sang penalidad batok sa mga commercial establishment nga wala nagasunod sa minimum health protocol ginahingyo sang task force disiplina. Online convention ginpatigayon sang Association of Tourism Officers of the Philippines kahapon. Balita nasyonal, tungdan ta sino ang pinakamanggaranon
dira sa Senado. Nagapabilin nga sanday Senador Cynthia Villar kag Senador Manny Pacquiao ang pinakamanggaranon nga senador sa Pilipinas ini base sa pinakaulihing nga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth nga na-post website sang Senado. Si Villar may net worth 3.8 bilyones kag wala sang liabilities, samtang si Pacquiao may 3.17 bilyones net worth. Nagasunod sa listahan si Senate President Pro Tempore Ralph Recto may 567.4 milyones. Senate Majority Leader Juan Miguel Zubere may 203.7 milyones kag Senador Ramon Bong Revilla 176.4 milyones. Tatlo sa mga senador ang may pinakanubo nga net worth as of December 31, 2019. Sanday, Senador Lila de Lima may ara 8.3 milyones. Senador Risa Hontiveros may 16 milyones kag Senador Bungo nga may 18.4 milyones. Magluwas kay Villar si Hontiveros ang wala man sang liability base sa Salin Summary. Sa nahibalaan, tanan nga opisyal kag empleyado, regular ka man o contemporary status ang gina-require mag-file sang Salin. Amo ina ang record karon pinakamanggaranon nga mga senador. Wala pa magwa ang resulta iya sang pinakamanggaranon nga kongresista. Pinakamanggaranon sa Kamara de Representantes. Puerte, no? Amo nang siling ko nagligad nga simana, kabudlay gid magpapili bisan maalam ka makasarang ikaw kon wala ikaw kwarta, kabudlay, no? Sa kampanya lang daan, sos, pila ka milyon ang gastuhon mo. Mga propaganda material mo, ang tanan-tanan nga galamiton, ang ginapanagtag mo nga ara na pagkit ang ngalan mo, amo nang siling ko, nga kung wala ka kwarta, pahimunong kasabanga. Amo na nga ang mga ngalan nga nagatuluhaw kalabanan, kilala nga mga apelyido. Subong na lang ina, nga ang mga middle class daw may ara tsansa nga magdaog sa mga kaprobinsyanan. Sa unaya, kung ang apelyido mo hindi Madrigal, hindi ka Lopez o kung ano nga apelyido, nung ka magpapili. Kay sigurado, nag-usik ka lang sa imo panahon. Kaya nga unagid, nga nagwagwag kwarta, kung nga ang gabi naklanay ang eleksyon subong, sa tsimpo to ni Marcos, porte to, sos, gaulan ang kwarta. Ti galing ato ya, kuot wala kag tuo mo, ti pagusto lang. Pagusto lang pila kwarta wala kag tuo, para sa mga butante. Amo ina ko nga, subong nangin batasan na sang tagsa ka Pinoy nga daw hindi magulag sa tion sang eleksyon kung hindi masudlan ang buon-buon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Maulanon sa gihapon ang panahon, nag-iskirda si Quinta, pasulod si Ruli, may gaikog pa nga low pressure area. Kag mind you, bulubantay kamo, kay ining si Bagyong Role suno sa report basi kung mangin mabaskog. Depende ina sa report sang Pag-asa. Kamusta na ang Bacolod? Kamusta na ang probinsya? Kamusta na mga merkado? Kamusta nagapanguna nga balita ang nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang apila sang aton sini alkalde sa siyudad sa Bacolod kag iban nga mga kaprobinsyanan nga kun mahimo i-downgrade gawa ang kwarentina para nga bisan paano sa bulan sa Disyembre medyo hindi man total happy lang. Nagalagulad na patrol, nagalibot na sa pila ka mga merkado kadalanon sa Dakbanwa sa Bacolod. Idulong sa aton ang sitwasyon. Nagtupa na naman ang ulan. Sa karon,
ang nagaman sa patrol, sigurado kita, ginachikyar na ton sa aton engineer kag kay GM. Sino ang nagapungko sa patrol? Amo na siya? Inang lababo kagwapa? Si GM, sige, tango niya. si Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden, morning. Ay, daw to pala sa ulan to. Good morning, Action Fred! Morning! Ay, nagbaha pa mo, Ay! pa ko. Gani, naglatay pa ko sa kahabla. Kaya, ari ko sa may bukid mo, may talamnan, Action Fred. O, gano ka da? Ha? Gano ka da? Di, nagpananom Analom sang? Sang humay Ay, wala na yan. Tanom. Sa imo, di ka bukiran. Ina. Oo, perfect. Pero kahit maulanon, nga kaagahon sa ato Action Fred, pagbugtaw ta palang kaina, perte ng buo sang ulan, do hindi ta tani maligo Kaya do ka tugnaw, Action Fred, galing hindi man pwede, kay mga alas 7 daan, may gasakay na di mo, nga senior bala, kaya reklamo, nga basi bala wala ko kapaligo, karon mas magreklamo, karon ang senior nga sakay de alas 7, basi hindi ko kaupod, bala dulong, makapanaog ko, tido budlay, Action Fred, na? Sige. Pero Action Fred, dati kahapon na man ang mga pagpaandam sang pag-asa, Action Fred, ngati nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ining severe tropical storm nga may international name nga Goni. Pero paglambot sa Pilipinas, siya Rolly, ining iya nga pangalan, Action Fred, no, letter R nakita ya. Amo ba ning hambal sang pag-asa, wala nagligad nga expect nga ginapaabot naton nga amo ni gani nga mga binulan ara na ginay Action Fred, no, duga pinalumbaanay ang mga LPA abe kag mga bagyo pasulod by diri man sa Pilipinas, Action Fred. Gabay pa nga maglabay lang gid sila, Action Fred, kay hindi na magtener dire kag makatuga pa sang hali. Kahit sa pinakaulihi, Action Fred, nga report sang pag-asa, mga takma alas 8 sang gabi, typhoon category na Action Fred, ining si Rolly, Action Fred do. Pero tiyan mo na panumdum naton sa aton man nga mga ka-aksyon, halong-halong lang gid, bisan bugat magsigi kadala jacket, payong, kalo, Action Fred, no, dalagid kay para hindi na hula-hulo-hilanat kag hindi ka na Action Fred mag-sip-on kag mag-ubo. Pero kagapon Action Fred bala nang idalon ta na lang no ini nga balita kay wala pa yasang may nabaton nga opisyal nga komunikasyon ang liga ng mga barangay sa syudad sa Bacolod. Angot sa ginaduso Action Fred, I mean na pagbalik na gali sang road clearing operations 2.0. Ko madumduman November 16 mabalik na ini Action Fred. Kahit ang depende ni Action Fred mo sa quarantine status sang lugar. Ipatuman ang mando sa mga lugar nga yara sa MGCQ o kon new normal. Samtang partial enforcement sa mga lugar nga yara sa GCQ kag suspendido man sa mga lugar nga yara pa sa MECQ kag ECQ. Action Fred, yun pahayag actually ni Councilor Lady Gles Gonzales nga mo man ang Liga ng mga Barangay President dito sa syudad nga syempre sa tion nga mabaton ang formal nga memorandum mag-aapelar sila Action Fred hindi bangod nga hindi nila luyag ipatuman or hindi nila luyag trabahoon bala, pero bangod apektado nga daan ang palangabuhian bala sang iban nga tawo ilabi na karon nga nagapadayon ang pandemya. Ambal ni Councilor Gonzales sa karon ginatinguan pa sang syudad nga ma-flatten ang COVID-19 curve kag ma-sustain ang karon Action Fred nga sitwasyon. Kay kung tanawon mo kadamo gid sang aton nga mga kauturan nga nadulaan sang problema sang sang trabaho Action Fred kag palangabuhian ang iban na remedyo general na nawad-an na gid Action Fred. Pero ang kung madunuman mo to nagligad sa road clearing operations ngin pati gayon nangin madinalagon man to, although nga iban may mga pagpulo pa mangkot man sa syudad kun nga pati sila dala Action Fred, no.
Pero wala sila sang may mahimo, wala makita Action Fred sa may mahimo bangod mando ina sang gobyerno national. Samtang Action Fred sa mga nagapamangkot bala kay damo man nakakilala mo sa kay DILG Provincial Director naton bala Attorney Ferdinand Panes. Kay di kagapon may mga nagagawa nga report nga napatay ini siya bangod sa COVID-19. Pero kagapon klaro iya sang pamilya nga wala sang kaangtanan sa COVID-19 ang ginkamatyan ni Attorney Panes. Kay sa pag-interview ganin nato Action Fred no sa iya sininga utod severe pneumonia nga nakasaad sa death certificate kag hindi COVID-19. Kagati normal mga Action Fred kuno mo sa mga tawo nga suspetsuhan na bala angot sa COVID-19 bangod do amo na iya subong ang hindi man magsiling nga trending kundi amo ina subong ang naga-exist nga masakit. Pero taga-suprer tumo sang ubong iya magulang nga isa sa sintomas sang virus. Pero nagapasalamat sila especially sa Negrosanon nga nagpalambot man Action Fred sang pagpakig-uno sa kalisod sang ilaman nga pamilya subong kahapon nga adlaw Action Fred pagtuwan ni Attorney Panes. Action Fred, going back diri naman sa syudad sang Bacolod, naglabay kita sa mga Action Fred no sa diri sa syudad kag tungod sa pag-ulan-ulan medyo ara ang tubig baha especially sa bahin sang Libertad Public Market nga kabalo naman kita mag-inulan nga ni halin pa ni kagabi Action Fred no. Nag-umpisa na dulo danaw-danaw ti ang iban nato nga mga kautura nagareklamo pag ani kung kisa bangod kung mag-ulan kung may mga wala na kolekta nga mga basura sa bahin sa Libertad Public Market nagausbong gid ang baho. Pero tido pang iban pasalamatan subong mandatory pagsuksok sang face mask bangod nga makatabon-tabon man sa ila sini nga ilong para sa akon bisan dapa di Action Fred makasimbot gi kuya mo sang lain nga baho. Pero tungod nga may face mask hindi lang protection sa virus ako may ginaistorya ako pero para hindi man Action Fred makasulod sa akon ilong ang malain man nga mga baho kung may ara mag Action Fred nga mag-usbong no diri naman sa bahin sa Libertad Public Market. Pero subong nga panahon especially manog weekend na Action Fred no usually Friday kalabanan sa ato mga kauturan nagapangumpra gid kag makita ta Action Fred sa mga merkado subong do laka na lang ang may naka-close bala ang ila sini nga mga estante kay kahapon nga adlaw nang ginsigpot na kumbaga ang term pa ni Executive Assistant Sir Ernie Pineda ginpadigpot Action Fred ang mga vendors sa tatlo ka merkado subong man flower vendors kag sa Manukan Country Action Fred na wala pa nakapaidalom sa swab test swab test sila kahapon nga adlaw dito naman sa Bacolod Day Center or ining sa BRO Action Fred sa outpatient respiratory outpatient center ta dira kay para mapatigayunan ni sila Action Fred sang pag-swab test. Suno kay Sir Ernie Pineda after ni sang swab test Action Fred tagaan ni sila sang certificate of compliance which is basihan man nga pwede na sila liwat makabukas sang ila sini nga negosyo kay mo nang unang nga kontrata kay nakasugtan man sang aton sini nga ginapatuman sang aton sini nga official sa LGU na kung hindi gani magpa-swab test sirado ang ila sini nga mga stall or ila mga pwesto kag hindi sila pagpahanugutan pagbukas kag makabalik sa ila negosyo kung may ara kung wala pa sila naka-comply kag makapaidalom sa swab testing. So good thing to kahapon nga Action Fred tulotawhay naman wala naman sang may mga nag-resist pa Action Fred no sa ginpatuman sang syudad. So ang hulton ta naman iya kay nag-finalize pa sila sa schedule kung saan o naman ipatuman or ipaidalom sa swab testing ang iban nga sektor diri sa syudad sa Bacolod especially ang aton sini nga mga food ang mga driver Action Fred sang food courier services naton sang aton nga mga naga-deliver pa sa mga courier Action Fred may ara man plano kag ginaduso man ang sa transport sector especially mga
drivers ang pasahero nga salakyan, lakyat na dira mga taxi drivers, mga tricycle drivers, Action Fred, nga masami nagaatubang sa naglain-lain nga mga tao, Action Fred, especially magbiyahe sila. So, subong Action Fred, or kahapon nga adlaw, nagnubo naman do halos napulo lang Action Fred or ang mga na-record sa syudad sang Bacolod nga nagpositibo sa virus. Good indication na gid ini kay actually Bacolod pulo gid gali Action Fred. So wala na kita nagalapaw pila na kaadlaw, wala ta nagalapaw 15 Action Fred ang pinakatayog nagligad nga Huwebes nga may ara kita sang na-record nga 11. Pero di kahapon napulo Action Fred Miyerkules so gali I mean ang 11 pero ang Negros Occidental unlike man nagligad may ara sang naglambot 90 plus Action Fred mo kahapon may ara na lang sang 62 pero kung tanawon Boss Osman. Yes, correct Action Fred kag di amo nang ginapangabay sang tanan nga mag tupong-tupong bala kay kung tanawon mo Action Fred ligad to syudad sa Bacolod ang pinakadamo mo nga ang kumbaga advance sa bala sa probinsya which is lone district lang siya i-compare sa Negros Occidental nga may 31 wala Action Fred amo na ang hambal nila nga anay nagnubo ang Bacolod ang probinsya naman nagtaas tani bala Action Fred ko no hambal man sa aton mga eksperto kita mismo nga personally nga tani doon madungan-dungan man sila bala nga ako magnubo ang Bacolod at least manubo man dapat ang probinsya para hindi lang diri sa syudad sang Bacolod ang kuan Action Fred ang magnubo-nubo kita kundi Negros Occidental para sooner or later Action Fred mas mahapos kag mas halog-halog diri kita Action Fred nga nadula si Action Eden Aber. Tawagan ta siya sa aton special communication para ibalik ang mga impormasyon, ang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros. Action Eden, come again. Yes, Action Fred, as I was mentioning, kabay pa nga do at least madungan-dungan Action Fred ang syudad sa Bacolod kahit isubong gamay na lang gid halos 4,700 plus na gamay na gid lang ang abanses ang syudad sa Bacolod sang sa probinsya Action Fred kung COVID-19 cases ang paghahambalan pero ang syudad sa Bacolod although 4,700 plus na iya ang na-record may ara na lang kita as of kagapon Action Fred may ara na lang kita sang 280 nga active cases. Pasalamat kita Action Fred kag kabay pa nga tayuyo na gid ni padayon na gid sa pagpangamuyo nga mangin COVID-19 free ang aton sini nga Disyembre Action Fred. Subong adlaw nagaulan-ulan Action Fred pero sa aton ay baluan may ara sang turnover sang quarantine facility sa barangay Alihis Action Fred. Karong adlaw. Yes, karon ting adlaw Action Fred so kabay pa magulo adlaw mga alas 10:30 ato maguluntat ang ulan kay para ti makapayon man sang pag formal nga turnover Action Fred sa DPWH sa syudad kag kung may ara na gid man sang mga kinahanglan ibutang dito Action Fred mahapos na para sa aton tanan kay personal nato kay padulungan ang dito nga area 32 ni Action Fred ka mga hulot may ara sang kaugalingon nga CR, may ara man Action Fred sang aircon pa, air condition ni Action Fred. Kung dito ibutang nga isa ka persona nga positibo sa COVID-19, do kadasig mag-ayo Action Fred bangod hayahay kag tawhay to ang iya sini nga pangabuhi. Kag buwas nga adlaw Action Fred. Excited naman ang iba naton nga mga ka-aksyon bala nga mapadulong sa Iloilo kag balik diri man sa Bacolod City Action Fred bangod balik ng biyahe amo lang gid ni ang ginapangamuyo mas ang iba Action Fred nga hindi lang gid mag-igo gid bala or apektado diri sa aton or wala sang signal nga ibatak diri sa Negros Occidental subong man dito sa Iloilo para makabiyahe lang kay we all know kung may ara sang signal Action Fred bala ginapaunta ang biyahe nadaan ang rule niyo do siling sang US Bureau do ma-develop sa super typhoon? Mo gina-Action Fred tibuas nga adlaw daan ang trip ni sang aton ang schedule trip ni sang aton nga
fast crafts isa lang sa aga padulong Iloilo, Bacolod, Iloilo, kag sa hapon naman ang Iloilo, Bacolod Action Fred sa aga 8:50, kag sa halin Iloilo padulong dire sa Bacolod nagahalin dito Action Fred alas 2:30. So to no action tani nagahanda na mo, especially ni bala mga out of town nga going Iloilo tindo kabudlay man Action Fred base bala hinali lang abi kanselar ang biyahe kag nakabiyahe na sila padulong do extra man nga hassle sa ila. That's why ginaabisuhan dagit sila Action Fred nga mag-ulo aligmat kag tungod man sa advent technology subong may ara naman kita sa mga cellphones nga mahimo Action Fred nga tan-awan naton sa mga weather bulletin kag stay tuned lang permi sa pagkagapamati lang gid sa Action Radio Bacolod for more updates, especially Action Fred sa aton sini nga update man sa bagyo nga ari subong Action Fred sa Philippine Area of Responsibility. So, wakbawi ang pag-asa kay na sila niya posible super typhoon bago lang ginplus naman binawi nga daw hindi man kuno. Daw hindi amuaw. daw hindi amuaw basta chat Action Fred ang bagyo tos babaw base nagaisol-isol. Amo man nga haboy din nila sa impormasyon sa aton depende man sa makita nila Action Fred sa ila dito sa satellite. Pero ang kaluluoy lang Action Fred no nalabihan tagali ang mga kauturan naton sa di bala sang simbahan dire sa Cathedral Action Fred kaluoy kay grabing buo sang ulan. Ara lang sila Action Fred Yapo no sa ila man dira ginatiniran sa guwa tapik sa dingding da sang simbahan may trapal lang abi kag dira lang sila nagasot-sot Action Fred iti ambot po makatulog pa ni sila kay magtupa sa trapal ang ulan Action Fred nga medyo kadalagko daan. Gahod man para sa ila pero kabay pa nga wala lang tong buslot ang ila trapal para hindi makalusot ang ulan nga makatuga man Action Fred sa pag-aalain sa ila pamatsyag subong man sa mga homeless mga kauturan nga ara sigad sang dala nagatulog Action Fred kag nagabarikotot bangod man sa katugnaw sang panahon dalaman sang pag-ulan. Sa liwat sa aton mga action, stay safe lang gid kita kag halong-halong lang gid sa aton sini nga mga motorista, especially naga-tricycle abi, motorsiklo, piskan ang four wheels Action Fred kay medyo hindi kitaon ang dalan bangod sa mabaskog nga ulan. Wala sa nga may madula kon maghalong kita tanan kag hinahinay lang gid dalanon makalambot kagid sa imo sini nga destinasyon. Para naman sa complete nga management sa inyo nga liver detox mag DTX 500 sa kag balita halin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na halong-halong lang kay si Rule Arena. Luwas kay Rule may ikob pa. Suno sa Pag-asa may ara naman na siplatan nga low pressure area. Di natural lang ina. Kaya pagkatapos, basi ikon duwa o wala na nga bagyo nga magsulod, maurot ya sa bulan sa Nobyembre, happy ang inyo Disyembre. Labi na gid kon manaog kita sa modified general quarantine. O, sige. Una nga hutong sa ngaton pagpulupanamyaw, morning kay Vanessa Mayo, kay Lito Sigundes, kay Slasher Subugat, kay Jason Cardinio, kay Sanso Jaime Alin, kay Elmon Garbanzos, kay Apollo Disina, may Lapu-Lapu City siya, kay Grace Posh, sakto ni pag-pronounce ko, nami ko no tapol nga suman kaglamayati ba, kay Philip Lauriente, kag Dilia Liabe.
Standby, mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalap na. Malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na sa panahon sang pandemya, krisis pangkalibutan. aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Ari ang pinakaulihing at ikang sang panahon
para sa aton mga kauturan kundiin kaman nga bahin sa Bacolod kag Negros. Ang bagyong Siruli nagbaskog pa. Isa pa ka tropical storm sa gwa sang Philippine Area of Responsibility posible masulod man sa pungsod. Mas nagbaskog pa ang bagyong Ruli kagin pataas na sa typhoon category tak na alas 8 Huwebes ang gabi Oktubre 29 kahapon base sa Severe Weather Bulletin sa Pag-asa. Katapusan nakitaan ang sentro sa bagyo sa kalayuan 1,280 kilometros na sidlangan sang Central Luzon tak na alas 10 ang gabi. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagdangat sa 120 kilometros por ora kag pagmulumadlos 150 kilometros por ora. Nagausoy ini pakadatungdan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Suno sa Pag-asa, si Ruli magalandfall sa Central Luzon, Quezon area Domingo sang gabi o kon aga sang Lunes. Suno pa sa Pag-asa, posible ibatakon ang signal numero 1 sa Bicol Region, Biyernes ang aga. Samtang magluwas sa Bagyo Ruli, may isa pa ka tropical storm nga ginabantayan ang Pag-asa sa gwa sang aton Philippine Area of Responsibility. Tak na alas 8 Huwebes ang gabi katapusan nakita ng bagyo nga may international name at Sani sa kalayuon nga 2,430 kilometros sidlangan sang Mindanao. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat 65 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos 80 kilometros por ora. Ginausoy sang bagyo panaaminhan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Suno sa Pag-asa, posible magsulod sa par ang bagyo Domingo o kon Lunes. Kung magsulod siya sa aton pungsod, tawgon siya sa ngalan nga Siyuni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Morning lang kay Ray Carbaquel kag Alex Puentes. Hindi maghalin, mabalik pa ako pagkatapos sining paid program. Please stand by. Ang inyong mabatian? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita Katayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong kalintangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa
sa Pilipinas. Pansa Korpio, hinimusla niya tana, ay ano nga klase paminsaron. Pulis pa naman, ay ano ini? Disgrasya, ginaumid niya lang ang maayo nga katapo sang kapulisan. Muna bala, kung may mga ara pulis, nga sa isa ka basket nga kamatis dunot ipilat nyo nga daan, kay basi kumalatnan kamutanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:49 na diri kita aber ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapa. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, morning landa, kay Antoinette Piliado, kay Alex Muntisa, kay Heaven, kay Evelyn Pamusino, kay Florante Pasinabo, kay Manjo Arnijo, kay Alex Muntisa, good morning. Kabulugtaw na kamuda si Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante morning, dira kay Pare Remias Arroyo, si Raul Alibugas dalom na kabugtaw na, kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO kabugtaw na ni, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Parinik Barkada, good morning, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chua, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Bibi Tanda, good morning. Dira kay Bonnie Advincula, si Jutay Pascual, ako kita ba? Kamusta na? Dira kay Jerome Solinap, dira kay Nini Patos Burgos, kabugtaw na. Kay pare Erning Hurilia, morning man, kay pareng Istoy Queredo, good morning, balangon na kamo, adlaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na, ang aton sinipagsarurot sang COVID-19 sa Bacolod kag probinsya, base pa man lang, kaluyan, dali na lang, 30 subong, 31 buwas, aba, sa Nobyembre 1, All Saints Day, All Souls Day, basi may maayo nga balita, kag magsiling ang presidente kag National IETF, abe, ganubo ang kaso sa Bacolod, ibutang sila sa Modified General Community Quarantine. Ba, mag-amuni nga plastada, everybody happy. Namin ni siya nga balita, kon matabo ina, kabay pa, nga hindi kita magpasaway, namin ni, ti kon magsigi ang ulan, hindi ti kagwa sa tutpuluyan, kabay pa mag-us-us pagid ang COVID-19. Hindi ka mo magkabala, kang bagyo ni kada tuig ya, 20 hasta 22 ni nagasulod sa pungsod. Amon tandaan ginaton nga kada tuig gasulod ini siya. Kag kada tuig kinahanglan medyo may ara mata jutay nga idugang bala, pabakod sa tunpuluyan, may sulosimento jutay, para nga bisan paano magtupa ang bagyo mabakod. Kay nagsiling ang kasulatan, bakura ang imo sini balay. Ibutang itongtong sa bato para pag-abot sang mga kalamidad, hindi ka malastra. Amo nang itawag nga preparasyon.
Sa iban nga lugar yan, ang ginagyan sa bagyo, ang alagyan sa bagyo bla. Ang balay nila himo na sa bato. Kaya mati kabalos la, nga kada tuig maabot gid ang bagyo. Amon nga ti gwardyado sirado ang ila sini nga mga kabalayan. Tiyan mo man na, preparahan taman ng aton nga puluyan kada tuig. Galing hindi man naton mabaso lang iban. Ti, malok naman kamo, ibang gani o. Hayub-hayub lang. Na hindi ko maintindihan ang balatyagon mo. Kung malabayan mo, ang aton mga auto, di ba nga nera lang o, skilid simbahan, report ni Action Aid kay na. Doon no blak sakit na nga. Kita aton na rin sila ya totoong inaulanan, gatulog sa kilid sang simbahan, sa kilid sang sidewalk, ang ginahabol, karton, sakit-sakit, no? Saan no patatagaan sang manggad nga gasulubra, bla? Nang butangan ta building, purti kadako nga building, bla? Butangan mo na mga 20,000 ka kwarto. Pagkatapos, ang tanan nga sagos dalan, butang mo na. Saguron pagkaon, bla? Tagaan doktor, tagaan nurse, tanan-tanan, basi pa malang maumpawan. Ang galakats dalan, no, mga buang pertikda mo. Kaluluoy. Amo na nga tuod, no, laboy sa kadumdum, no? Nga perting manggano, bla? Patindog kaya do kondominium, bla, ya. Butangan mo ilpiado, swilduhan mo para may swildo pagkatapos atipanon niya mula na ang mga utod naton. Mga less fortunate naton nga mga kauturan, bulag, mga ning home for the aged bla ni, ning mga kabataan nga wala ginikanan. So, daw ano guro kanami batyago no? Galing tina, damgo talang ina. Daw kabudlay matuman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na sa panahon sang pandemya, krisis global, bisan ang aton mga kauturan nga mga mangungumaga antos, labi na gid kunula kasinuptan, ang imo sining patubas, gasarurot pa, manubo padubason, ariyo, makabulig ni sa inyo ang paggamit sang unique complete fertilizer. Bangod ginapataas ini ang aton patubas. Paano? Gamit kamo sa 2 kabag sa unique complete fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa isa kabag sang urea. DP garantisado, kagdugay madula ang pagkalagtom sa dahon sa humay. I-follow up sa second dose, kag 2 ka unique complete kag isa ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang unique complete fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payaw, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga agricultural store. Sa dugang nga kasayuran pakigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Doktor Pinoy. Health Watch. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan.
Radyo. Pagkulong yun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kaluntangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Dire kita mga balita naton sa Kapitolyo online convention gipatigayon sang Association of Tourism Officers of the Philippines kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagalawig sa 3 ka oras ang ginpatigayon nga online na convention na kahapon sang hapon sang Association of Tourism Officers of the Philippines kung ginatawag nga ATOP nga gintambungan sang taran nga mga tourism officers sang mga local government units sa provincial, city kag municipality. Isa sang ginatalakay amo ang mga tikang nga pagkahimuon para nga mapabangon ang industriya sang turismo sa mga kaprobinsiyahanan sa sining epekto kag halit sang COVID-19. Yaraman ang mga tourism stakeholders diri sa lokal kag sa abroad. Nabalawan nga diri sa Negros Occidental, may madamo na nga mga beaches kag resorts ang ginatugutan nga maka-operar apang parayon sa gihapon nga magtuman sang health protocol. Ang kaaksyong gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:06. Muning man na kay Eddie Laos, kagay Isabelita Giroy, mayo lang nga pag-monitor tagsagid kagkaagahon. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Oras ginadulong sa inyo sang Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, 1 ka oras, 19 minutos. Atibir, kay Jocelyn Libuon Dispoho, kay Rafa Gonzales, kay Maria P. Marabilia, dira sa Palawan. Good morning lang. Ari ho, sakto gining oras kapi-kapi kamo, gamit kamo Dr. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sang kapulisan. Kapulisan nga nagabantay sa mga patio, mga pabilin, tubtob sa Nobyembre 4, suno sa Bacolod City Police. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred na good morning report gikan sa Bacolod City Police Office magapabilin ang mga nadistinong kapulisan sa mga sementeryo diri sa mga syudad sa Bacolod hasta sa Nobyembre 4. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ini base man sa Executive Order 61 nga ginmando sang LGU sa syudad sa Bacolod nga isira ang mga patio pribado man o kung pampubliko diri sa mga syudad sa Bacolod. Sunod kay Pico Action Fred, may 13 ka mga patio diri sa mga syudad sa Bacolod, sa diin siyam diri ang pribado, kag 4 diri ang pampubliko. Ang deployment sang aton nga mga personnel may kaangtanan sa Executive Order number 61 ni Mayor Bing Leonardia. May ara kita sinaya deployment of personnel naton, kag inaya may ara na gid kita ya specific nga mga personnel nga na-deploy. Sa aton 3 ka mga patio diri sa syudad sa Bacolod, siyam ina diri ang pribado kag 4 ang public. Sa mga public cemetery may ara kita dira tag 1 team nga personnel nga pang-assign, but sinanon may 8 dira nga ginapahamtang bulos-bulos naga-duty every 12 hours. So tag 12-12 ina hasta ina siya magabi. Sa ato naman mga pribado nga mga patio diri sa syudad sa Bacolod kay mostly sini naka-enclose man, ang deployment naton Action Eric sinaya mostly sa entrance kag exit lang. So may tag-4 kita ka mga personnel nga pang deploy dira. So kung may magapamilit o kung hindi gid magpasaway, hindi makuha sa mayo nga pag-istorya, pwede gid sarang naton sila madapot, maaresto kag mapreso. Ang iga-file naton dira nga kaso sa ila is disobedience to person in authority. Ara ina Action Eric sa aton nga Article 151 sa aton nga Revised Penal Code, kag may ara ina saya sang pagkapriso, isa tubtob 6 ka bulan kag fines or multa na nagaumpisa sa 10,000 apang di man magsobra sa 30,000. Maliskad ang matabo sini sa aton tradisyonal ang nakagawian naton nga practice. Kaysa una may pulis kundi magpaluntag sa kalinong, mag-dinner sang peace and order. Sa subong ya ang pulis naton Action Eric deploy sige hapon nagabantay, pero sa subong hindi ya mapili makasulod. Ang gina-allowed lang mga burial services o mga paglubong sa mga patio basta hindi magsobra sa 30% base sa kapasidad ng isa ka patio Action Eric. Ina sir until November 4 dira. Yes, 12 midnight man sang November 4. So pag 12 0 naman sa November 5, resume kita, but considering a pandemic, i-observe sa lang sa gihapon ang curfew hours naton, which is 10 p.m. up to 4 a.m. ya sang aga Action Eric. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Morning man kay Jose Mungcal Torilla, nira kay Carlos Hipoliano Jr., kag kay Rosalina Arellano Espadero. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Philippine Standard Time, las 5:23. Standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 38-16. Una nga bula resulta, 38 kag 16. Second draw, ikadua nga bula, 12-25. Ikadua nga bula resulta, 12 kag 25. Third draw, ikatatlo nga bula, 37-17. Ikatatlo nga bula resulta, 37 kag 17. Langkoy. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Dako ng jackpot to. 148 milyones 79,396. Kombinasyon in any order. 1, 30, 3, 21, 9, 29. Resulta sang 649, 1, 30, 3, 21, 9, kag 29. Saylo kita, 642, jackpot 44 milyones 881,166. Resulta, kombinasyon in any order, 4, 40, 7, 1, 12, 27. Resulta sang 642, 4, 40, 7, 1, 12 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing. Ang report naton sa City Hall, pagbalay sa kasuguan nga nagapatuman sang penalidad batok sa mga commercial establishment nga wala nagasunod sa minimum health protocol ginahingyo sang task force disiplina. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagalaom si Wilfredo Taba Jolingo, Action Officer sang Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod nga baaktuan na sang konseyo ang iya ginahinyo nga pagbalay sa nagkaigo nga kasuguan nga nagapatuman sang pinalidad sa mga tag-iya sang negosyo nga napaslawan sa pagpatuman sang minimum health protocol angot sa ginakabalakan nga paglaptas sang COVID-19. Suno kay Jolingo, ini nga rekomendasyon ang iya ginpadala sa konseyo bilang resulta sang ilang ginahimo nga operasyon sa din madamo sa gihapon nga mga establishmento komersyal sa Bacolod ang napaslawan sa pagkooperar sa kampanya kag ginahimo sang gobyerno lokal. Dugang pa ni Jolingo dako ang mabulig sa mga negosyante sa pagpatuman sa mga regulasyon labi na kunin sila ang mayaraman sang atubangon nga pinalidad. Nga-focus kami Action Art Establishment kay may propose kami to nga i-amin ang City Ordinance 926 nga ngabay kami to sa mga konsihal nga i-atagon gid ang pagmulta sa establishment nga wala ga sunod sa health protocol ta kay ang City Ordinance ni Councilor Baribar nakapokus lang sa tawo nga wala naga-mask kang naga-distancing. Ang establishment wala ba mataganda kung ano gid ang pinalidad sa establishment nga wala yan naga-observe, wala nagasaway sa ila, wala bala ang ilang mga lamisa wala nila ginamarkahan. Peso pala to naman sa italupangod nila di ara na sa kamot sa mga konsyal. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold.
mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Kagamala kay Warlito Nisya
kay Maricel Estelioso, kag kay Veronica Baliados X-House. Good morning. May lang ang pag-upod sa aton, tagsagid ka kagahon. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos na paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sangsang anong nakaintangan. Responsable at ang
Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga St. Rose Aspan Canoy, kag Dodge Dalida. Diri kita, mga balita na to, no? Kapulisan sang Nokpo naka-full alert status, umpisa, subong nga adlaw. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred buwan sa kagahon mangin na full alert status ng kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental tubtob ini sa Nobyembre 4 sang kagabihon. Amon ni Action Fred ang ila pagahimuon sa pagbantay sa mga patio, mga terminal kag iban pa agon masigurado Action Fred ang kahilwayan kag matawhay nga palibot sa sining nga pagmatinion. Sulo pa diri kay Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo Deputy Spokesperson nga si Police Lieutenant Wilma Silva. Ang alerto sang Police Action Fred sa tanan ining banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapati si Silva Action Fred nga bisan may ara sang executive order yung papanaog sina diri pero posible nga may ara gyapon magapadulong sa patio agon magsindi sang ila sini kandila halad sang bulak kag pagkaon sa ila mga minatay. That's why ngati dapat may police gid nga maka lantaw gihapon sa ila kag makasaway Action Fred. Sa mga terminal naman kag iban pa nga mga lugar maga-obserbar gyapon ang kapulisan sa pagpahamtang diri kag mangsaway gihapon sining pagpatuman sang health protocol. Inang balita Action Fred, balita sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46 na. Good morning lang kay Lorena Ramos. Mga blatter entry pagkatapos ini. Gaaragay! Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong kaintangan Responsable Toda, kay Angel Recoperto o Angel Recoperto, diyan na yun. Kay Aprilene Estelier, good morning man. Oy, sa aton mga utod bala, ining Everden Herbal Capsule, bakal kamo sini. Nga nagatinlo ini siya, nagapabakod, nagabalik. Dahil na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid Kana, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon na Fred, pilason ang duha ka mga barangay patot sa insidente sa nga pagpamuno kag pagpangluthang sa Negros Providence, Barangay Granada, tagna alas 9:45 kagabi. Sa inisyal nga impormasyon ni Police Master Sergeant Ricardo Villacastil sang Police Station number 5, nagatext in Action Fred ang biktima nga si Ereneo Laurelia, 50 anyos, residente sang Barangay Granada, sang ini ang ginbuno ni Juan Carlos Espora, 27 anyos, residente man sang amo nga lugar. Usar ini Action Fred ang bread knife. Nakita sang upod sang biktima nga si Raylan Salvino ang insidente sang pagpamuno, rason nga nagkuha ini sing armas kag gintiro si Espora. Si Laurelia ang nakaangkon sang pilas tugas sang pagpamuno sa dughan, samtang ginahibalo pa ang pilas nga naangkon ni Espora. Si Laurelia kag Espora ang parehas nga gindala sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital para naman sa nagkakaigo nga pagbulong. Hindi pa karon klaro sa kapulisan kung anong motibo sang insidente kag padayon pa ang ila sining nga investigasyon. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawas. Agud malikawan ang mga pa. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita mas aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53 na, morning lang kay Ann Bela, kay Josette Magua de los Reyes, dira kay Jocelyn Arisibita Ulak, good morning lang. Uy, labay man ang akon, mayong balita, dogin kakas na kita sa ika-20 sa bilog nga Pilipinas sa may pinakataas nga COVID-19. Dumayong balita, no? Dumadayon gid ang Disyembre sa Bacolod. Basi kon kaluyan, kag manaog kita sa modified, kabay pa nga everybody happy sa bulan sang Disyembre. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man.
kopya na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sinsan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo 59 na good morning lang kay Lorena Ramos, kay Cathy Sauce, kag Bia Jonathan. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,